Yari yung mga dagkong mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, 6-year-old boy labing una nga dengue casualty sa Iloilo. End of school year ginset sa May 31. 13 towns sa Iloilo apektado sang El Niño. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Isa ka 6-year-old boy halin sa banwa sang miag-aw ang labing una nga casualty bangod sang dengue sa probinsya sang Iloilo. Ang bata ang napatay sadtong February 11 bangod sang refractory hypovolemic shock, lower gastrointestinal bleeding, severe dengue kag pediatric community-acquired pneumonia. Base sa data sang Iloilo Provincial Health Office humalin sang January 1 to February 17 this year, nakalista ang miag-aw sang 8 cases with 1 death. Mas mataas ini sa 300% compared to the same period sa 2023 nga may 2 cases. Gilayon man nga nag-akto ang miag-aw Municipal Health Office pareho sa pag-conduct sa clean-up drive, indoor residual spraying, distribution of oliset or mosquito nets, kag information and education campaign. Nagpaandam man ang IPHO sa publiko bangod nga increasing na ang trend sa dengue sa probinsya subong nga tuig. From January 1 to February 17, 2024, nakalista sa 251 cases with 1 death, mas mataas ini sa 10% compared to the same period sa 2023 nga may 228 cases. Yari ang top 10 municipalities with highest dengue cases. Atun, 22, Pavia, 16, Pasig City, 14, Dumangas, 14, San Joaquin, 12, Barotac Nuevo, 11, Lambunaw, 9, Cabatuan, 8, Banate 7, kag miag-aw nga may 8. Ang banwa sa Batad kag Zaraga lamang ang wala sang may na-record nga dengue sa probinsya. Nakalista naman sang clustering of dengue cases sa Barangay Pandak, Pavia, Barangay Trapiche sa Atun, kag Barangay Taglaracan, Mina. Handa kag preparado nga magsunod ang Department of Education Regional Office 6 sa ginadjust nga school calendar for school year 2023 to 2024. Partikular nga gin-amend ang mga end of school year nga nauna nga ginset sa June 14, 2024. Sandig sa DepEd Order No. 3, Series of 2024 ni Vice President and Education Secretary Sara Duterte Carpio last February 19, ginpatimprano ini sang 2 ka semana o sa May 31, 2024. Sa temprano nga end of school year, lauman man nga mangin early ang school opening for school year 2024 to 2025 kag ginset on July 29 kag ma-end on May 16. Para kay Hernani Escolar Jr., Information Officer sa DepEd 6, it will take years para makabalik sa pre-pandemic ang school year kung sa diin naga-start ang klase kung June kag nagatakop kung March. Sa pag-shorten sa school year 2023-2024, isigurado ng eskwelaryar nga hindi maapektuhan ang pag-eskwela sa mga learners. Dugang sini nga may ara guide for activities nga nakabutang sa Division Education Development Plan and Schools Improvement Plan nga gin-prepare sa schools division offices. Pero tiyon nga magka-problema, tuno ka eskwelyar, ang schools pwede nga makapangayo sa technical assistance sa SDO. Bukas si Governor Arthur Defensor Jr. sa pagpaidalom sa bilog nga probinsya sang Iloilo sa state of calamity bangod sang epekto sang El Niño phenomenon. As of February 21, sandig sa partial report sang Provincial Agriculture Office o CONPAO, nagdangat na sa 13 municipalities ang affected sang El Niño. Ini amo ang Tigbawan, Oton, Tubungan, Anilao, San Enrique, Cabatuan, Barotac Nuevo, Miag-aw, Mina, Dingle, Dumangas, Igbaras, kag Banate. Sa kabugusan, nagdangat sa 7,538.47 hectares ang affected sang El Niño o sa diin na 1,621.66 hectares ang totally damaged samtang 5,916.81 hectares ang partially damaged. Nagdangat naman sa 6,967 farmers ang affected. Base naman sa data sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6 under the Office of the Civil Defense nga nagdangat sa 251,431,000 pesos ang damage sang El Niño sa bug-os nga Western Visayas. Kalabanan sini ang kalitan sa palay kag mais sa Iloilo nga ginakabi nga rice granary sang rehiyon. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.